Ag sa numero 1 sa mga balita sa mga adlaw. Katapos sa Bacolod Traffic Authority Office, nagreklamo ang sulong kaginpahog ni Councilor Al Victor Espino. Mayor Rafi Benitez nagsiling nga ipausisa ang among reklamo kag para matapos na ang malawig na nabagigay sa tunga sang konsehal kag pamuno sa bitaw. May report si Nico Delfin. Ginsaysay ni Abner Salvalion, 59 anyos nga job order worker sang bitaw nga nagpadulong si Councilor Al Victor Espino sa opisina ni Police Major Junji Liba agod nga magnegosyar angot sa motorcycle owner nga nagtinguha nga makuha ang na-impound nga motorsiklo sa sulod sang BCPO compound kahapon. Pero nakibot siya nga samtang ginatoy-tuyan ng konsehal, gulpi lang siya ginbuyayaw kag ginaligar ginpahog nga patyon. Ginpakita man sang konsehal ang nasukbit sini nga pusil sa iya nga hawak. Kadlok man sa reta na trauma man ko sang ginambalya sa akin. Na tiro niya. Sa mga pasaka iguro kaso para nga safety man ko sa akon pa lakat-lakat kapag puli kung gabi. Para may masabat man kung ano gid man matabos. Ang motorsiklo ang ginapanagyan sing isa ka college student. Ginpahulam niya ang motor siya himata nga nadakpan sang katapo sang bitaw nga wala sang helmet kag expired ang driver's license. Ginsiling ni Liba nga natala na sila nga magpasaka sang kaso administratibo kag kriminal batok sa konsehal. Dire-diretso lang sa mo. Sir, ano gid ayan ang focus? Based ang pagsisa ko sa uli kay amo to ginawa kalagani nga kuno ang duha ka estudyante to nga natakpan sila na-impound nila nga unit ng motor nga kuno kailan sang carnapping kay ginpagwa nila wala pa gani na release ginpagwa na nila diri sa headquarters. Nanindugan naman si Espino nga wala siya nagpadulong sa opisina sang bitaw para magnegosyar kundi ang magpalabot sang reklamo sang motorcycle rider nga nangayo sang bulig sa iya matapos man giniligar, ginkilikilan kag ginpahog sang katapo sang bitaw. There were ang gin-threat siya nga kabalo kami kung din kag eskwela, dakpon ka namon, filean ka namon carnapping kay ginpagwa mong imong motor. So nagbalik siya. Pagbalik niya, gin-detain siya sa bitaw. Hindi siya pagpagwaon. So, amo to nga nanawag sila sa akon. So, this is not the first time nga natabo. So, akon nga frustration is born out of nga wala ga-aksyon ang bitaw bahin sa sini nga mga practice. Handa man ang konsehal nga atubangon ng mga kaso nga ipasaka batok sa iya sang katapo sang bitaw. Well, to be blunt about it, nakapamuyayaw gi kuya because kaduwayan ako gintantog. Katatlo, I will not tolerate that anymore. So siling ko siya, kabay pa nyo pag i-delete ha. Si kuya duga ko biliwat. Amo lang ang balko. Damok pa siya ginawakal-wakal, why ko na siya ginasampak. And maayo yung istoryahan na mo ni Major Liba. Sa allegation, yung counselor nga gin-threaten mo si certain Abner kag may posible ka nga gin-brandish. Well, if that is the case, number one, it is gun ban. No? I do not want to be a lawmaker but at the same time a lawbreaker. Nakalabot ng insidente sa kay Mayor Albi Benitez nga nagmando kay BCPO Director Colonel Noel Alinio nga usisao na natabo ilabi na ang mga alegasyon sa magtimba nga bahin. We'll be submitting a report sa ACON as soon as the investigation is complete to find out the real score on both allegations. So we will do an investigation. If found guilty, then they will face the consequences. Luyag man sang alkalde nga masulbar ng malawig nga bangigay sa tunga ng Espino kag Liba. Well, we will tackle that issue also. So ulatong ko lang ang report ni City and then we will move from there. Ginsiling man sang alkalde nga wala niya ginatolerar ang mga reklamo angot sa malpractice ilabi na ang kaso sang korupsyon sa tanan nga departamento. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.